Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Pork kag pork products gikan sa isla sang Panay kag Guimaras ginadumilian sa pagsulod sa probinsya sa Negros Occidental. Ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson ang banning sa pagsulod sang buhi nga baboy, boar semen, pork products kag iban pa nga pork-related items gikan sa Panay kag Guimaras nga nagalakip sa probinsya sang Iloilo, Antique, Capiz, Aklan kag Guimaras. Idi kasunod sang gid-report sang Provincial Veterinary Office sang Iloilo sa nagligad nga Oktubre 13 ang suspected African swine fever sa Uton, Iloilo. Sunod sa gobernador, dako ang threat sang ASF sa probinsya, ilabi na isa ang Negros Occidental sa mga major producers. Ginapanugyan ang mga alkalde nga magpatuman sa tikang para mapasiguro nga mapangapinan ang industriya. Sunod sa kay Dr. Placida Lemana, ginapatuman naman gidgadaan ang mga checkpoints kag checking sa mga puerto kag airport sa mga nagasulod nga produkto bangod sang ASF Prevention Ordinance. Karon naka-alerto pa gid sila, ilabi na nga kaingod probinsya man lamang ang may suspected ASF case. So, hindi natin pag-irisgo ang 6 billion swine industry sa Negros Occidental. Identify na natin ang possible entry, no? Ang possible entry. So, may ara kita diri sa Banago, Bridco, no? Ang sa Bridco, duwagin na. Ang sa Fast Trap, kag sa Roro. Plus, sa Valladolid, nga maagi sa Pulupandan, sa Guimaras halin, no? Kag Pulupandan, Ibi Magalona, Victorias, no? Himamaylan. So, may mga gagmay na dira nga ports, Sipalay, Hinigaran. So, all the livestock inspectors, kay may ara kita district offices, mobilize ng aton nga district field units. So, alert na ni sila nga ang mga possible entry dapat alerto na nga dapat bantayan.